IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rod Texon. Good afternoon. My name is Rod Texon and this is IMT Conversations on IMT News. Alin sa mental health, kadto kita sa sports. Yuhom ko sang technical director ta subungag sang floor director kay ang technical director nagkiyo ang ako niya floor director lain nga ginatudlo ang kamera. Oh, i-training takana ito. Live ko pod naton sa sini ang mga tinion ang isa pagid ka Ilongga. Kay ina amo to siya ang si Marian, si Architect Marian na tumutong top-notcher sa REZED nga Architecture Licensure Examination. Subong iya, isa ka Ilongga, upod naton. Ang ginkilala nga Finals Most Valuable Player or MVP sa Season 84 sang UAAP Women's Volleyball. Kaupod naton sa sining matinion, si Princess Ann Ses Robles. Princess, maayong hapon. Maayong hapon. Thank you so much for gracing our program. Congratulations. Ikaw ang ginkilalang finals MVP sa Season 84 sang UAAP Volleyball. Yes, sir. Thank you, Gid. Siguro, mas maayo kung kilalahon naman anay si Princess Ann Robles. Taga-diin ikaw nag-elementary, diin ikaw nag-high school. Taga Santo Niño Sur, Arevalo ako. Malapit lang sa Statoys. Dito man ako nag-elementary sa Santo Niño Sur Elementary School, and high school ko, junior high school sa CPU, Central Philippine University. Tapos senior high school ko, naghalin ako diri sa Nazareth School of National University as a mag-college. I see. I am honored, no? The last time nga nakaupod ko face-to-face, nalipat na ko gani sa mga pangalan nila. Ining mga involved bala princess sa beach volleyball. Si Manang Jovelyn Gonzaga. Yeah, si Jovelyn, may mga older pagid. Valios. Yes, mga dunguling nga nakaupod namon diri sa Iloilo. That was the last time. Gusto ko tani nga makita kag makilala kanday Eliza Eliza Valdez. UAAP volleyball. And now, wala ko nag-expect kang isa sa mga ma-interview ko subong is no less than the finals MVP, no? So si Ses Robles is an Ilongga sa CPU and nagkadto sa National University playing for NU Bulldogs, no? Tama? Sir. Okay. What brought you and sa sining sports sang elementary ikaw mo na nga daan din ginampang mo or sang high school na lang ikaw nag-focus? Sang ako nag-start ako volleyball, elementary pa lang ako, grade 3. Tapos hindi ko man siya type gusto nga sports, hindi man ko pasugdan sa parents ko kay pero may ko ga laguban sa lawas ko, pero sang ulihi nga feeling ko do may talent ko diri nga sports, so gin-continue ko na siya hasta subong. Bali sang elementary ako nagpalaro man ako, sir, grade 5 pa lang, tapos high school man. Though diretso na ang ko sa volleyball, so no choice, doon na may agi ko. Ginpatuloy ko na lang gid. Okay. And diri ikaw nag-junior high sa CPU. Pag senior high mo, ginkuha ka sa National University. Oo, sir. Hingkuha nila ako sa senior high school ko. Okay. So, nag-decide mahalin ko. And ikaw subong arat na sa kolehiyo? Sir. Graduating na. You're taking up what course? Bachelor of Elementary Education, sir. Elementary Education. Okay. Kaina naga-istoryahanay kita, no? Off-air. Siling ko, if you won't mind, ano ang mga perks
ano ang mga advantages kag ang mga offers nga mabaton sa isa ka volleyball player of your caliber kung ginakuha kamo sa mga lagko nga mga universities dira sa Metro Manila? So, depende siya per school kung anong offer sa isa ka player. Pero depende man sa skills ng isa ka player, lalo na sa eskwela. Kung sa amon, sir, libre ang amon nga pagkaon, dorm, tuition namon, may allowance kami, kag kung ano pa yung ang iba namon nga pangailangan sa adlaw-adlaw. Mas dako pagiguro kon MVP ka no ng allowance? Hindi man. Hindi May man mga na. pagkaon, pero hindi man naman nakadako. Pero, syempre, pangabudlayan man namin. Oo. Of course, hindi lang nga ginpangabudlayan, mabudlay because Yeah. you are into sports and we can only imagine the hassle and the daily practice and sweats nga gina-release ninyo, alis lawas ninyo, and yet you have to make sure nga you are passing or taas ang inyong grado, tama? Oo, sir. Kaya hindi pwede nga puro na lang tanan bulan eh. Oo, may limitation ang grade namo. Kailangan amo ni nga grade para makampang ka. Okay. So hindi niya sila nga okay lang medyo lapit-lapit sa pula. Ang importante kampang, hindi. May limitasyon ang grade niya eh. Kaset kami sa amon standard. So, I see. graduation. Okay. So pila ka mong Ilongga dira sa inyo Bulldogs? Tatlo kami. Si Pearl Andinura, taga Dumangas. Tapos si Camila Lamina, taga Gimaras. Si Camila Lamina, best setter siya naman. Subong ngayon 80. And rookie pa lang siya. So siya nang setter ninyo? Okay. Tatlo kayo Ilongga. Di naman silang eskwelahan nagalalin? Si Pearl, halin siya una sa Dumangas na nag-high school. Tapos grade 10 niya, naghalin siya sa CPU man. Okay. 12. Tapos, diri na siya dahil nag-college. Ang isa niya? Si Lamina, grade 7 siya naghalin diri sa NU. But, oo. And let's proceed sa finals. Usually, ang ara sa finals, Ateneo. Amo na nga daw kadamo isang quote-unquote artista sa mga former players ng Ateneo. Subong ikapila sila. Pang third sila, sir, na per day sila sang Lasal. I see. So, third sila na perde sila sa Lasal. Ang bunggoanay sa finals, De La Salle kag kamo, and you Bulldogs. Ano ang turning point sa hampangan ni? Nga nahambal mo nga inyo na ang kampyonato? Kay una pa lang, bago mag-start amon nga season, amon nga balaan na namon nga kaya namon magdaog. Kay syempre may mga teammates ako nga upod din sa sa national team. So kami, gapanumdum kami, gina-compare namon isa-isa. So balaan gid namon nga kaya namon mag-champion subong. Tapos wala kami ga-expect na mas-sweep pa namon ang season. And straight set namon sa game 1 and game 2 ang Lasal. So sweep gid ang kuan ang 2 games, no? Oo, sweep gid namon tanan, sir, 16-0. 16-0. So magsiling ka nga 16-0 ini from unang hampang pasaka. Oo, wala gid kami perde. So buot silingon sa season 84 there are 16 games. And tuod ka? Zero? Hindi mabudlayan gid namon. Grabe gali ni. And dako nga factor diri ang hampang ninyo nga mga Ilonggo, of course. Oo. Imagine tatlo kamo diya ang nakasimpon sa team sang National University. So statistics wise, average mo is 9.0 points and 9.5 digs. Sports writer abi nagpasa sa akon sa sining information. When you say 9.0 points and 9.5 digs, anong buot silingon sini? Bali percentage na sa kumpila ang imo nga digs, ang good digs sa game. When you say digs, anong buot silingon sini?
Halin siya, sir, sa counter attack. Mga spike balangan na dig. I mga- see. Okay. Oho. So, amo ning average mo. Mm-mm. And sang nagbunggo anay ka mo sang Lady Spikers, 25-15, 25-15 man ang sa game 1, amo man sa game 2. Oo, sir. Bali, goal gina namon nga hindi makalabot ang amon kontra. Hindi makalapaw sa 15. Kaya hindi matahungod, kakalabot din sa 20 kasi sa error man namon. Oho. So, it appears calculated na good ang inyong kontra. Oo. Mhm. Basagid sila yan namon. Basagid. Gina-review namon sila. Kung ano ilay mo sa amon, gina-practice namon sa training namon, ginapakita namon. Kung ano ang pwede na solusyon sa ipagawa nila. Ikapila ining championship sa UAP volleyball sang Bulldogs? Bali, after 65 years, sir, history man kay after 65 years, nakuha namon liwat ang corona, nabalik liwat sa Sampalo. After 65 years. After 65 years. And, by doon na ng corona. After 65 years, nakuha ang corona and ikaw ang finals MVP. Oo. Amo na kadako sang role mo nga gampanan dira sa nasambit nga championship. Oo, sir. Grabe, gida nga ako nga sa mga teammates ko. Kaya since ako team captain, ako man ang pinakamagulang. So, kailangan ko nga hikayaton pa akong mga teammates. Bala nga, hindi sila maghampang. Okay lang kung magsala sila. Basta makabawi kami. And mapagwa namon ang amon gintriningan sa bilog nga bubble namon for 6 months. You are graduating, as you said. So, season 84 is your last UAAP game? Undecided pa ko, sir, kung mampang pa ko isa ka year or magsulod na ko mga collegiate, mga commercial. Okay. Undecided pa ikaw kung magpabilin ikaw, isa pa katuig. Pwede ini, since you are graduating? Sir, pwede siya. Mag-take lang ako isa pa ka course. I see. So, provided nga may ara ka pa, say, masteral or, masteral, pwede na? Pwede, sir. Aha. So, ugaling di tapuson mo gina? Or pwede man yung di tapuson just for the purpose of playing for another year? Kay graduating na ako, depende sa akon kung mag-extend pa ako isa ka year. More or less, di nang imo direksyon subong. Ako, would like ibili ng mga teammates ko, sir. Kay tama, kami ka-close abi. Though, hindi na kami. Kay, ogdanay kami, ang ibande, 10 years na sila. Ako, 6 years na kung apod sila. So, would like mag-decide. So, but silingon, the spirit of teamwork and family, ara na sa panguna-una kag sa tagipusoon sa kada isa. And to think after 65 years na balik ninyong kampyonato sa National University, siguro mas manami kung depensahan bisan ka isa lang, fail or not, at least na depensahan ng corona, hindi ba, Princess? Sir. Amo na gani hambas ang coach ko na magstay pa tani wala may mahalin kay gusto hindi lang siya bala chamba ngay subong ng champion kami. Gusto nila nga mag back to back kag sobra pa. Hindi ba na siguro mahambal nga tsamba lang or pwede na to ng balon nga luck was on your side because a 16-0 sweep and sweeping your opponent sa championship is something product na iya sang tuod niya hard work. Hindi niya tambagid, Princess? Tod, manakay sa training kami, grabe amon nga training, do makita na namon ng langit pala. So kami, para madalian na kami sa hampang, gabaka-baka gid kami sa training. Do give 100% namon. Biskan kapoy-kapoy na gid. Wala gid kami contact para wala kami problema pag-abot sang game. And muna, tulta, easy win lang. Do wala lang. Grabe guro nga bonus, no? Makon mo na, 65 years, napauli ninyong kampyonato. Somebody
who is communicating sa imo is our sports editor, si Ellie Rose na Orbe. Pero hindi sports ang iya pamangkot. Sila nga sa ako, no? Sila nga, sir, imagine mo, 65 years, 16-0 blitz. Hindi bala ko gamiti, sa mga amoning nga term. Hindi ko nga hindi. 16-0. May sugpon siya. Mangkota dadi, sir, kung may nobyo siya. Oo, sir, may anak ko nobyo. Taga Bacolod. Taga Bacolod. Oo, Player man? Basketball. Basketball sa Bulldogs. Sa National University. Hindi, sir. Sa CEO siya, sa Centro Escolar. Centro Escolar saya. Okay. So, paano ma-manage ang oras sa love life sang isa ka MVP? And kontra mo to, basketball player, both may academics nga dapat tatapon and at the same time, hectic and rigid schedule nga dapat atubangon. Sa budlay siya, sir, pero kay ginainchindi man ko sa partner ko. Kay athlete man siya, so ginapainchindi ko man sa iya kung ano ang mga responsibilidad ko bilang athlete, bilang team captain. So, naintindihan niyo man, sir, at amo lang na kung magbigo or biga, kailangan kung player, maintindihan mo. At least, not judging anybody, at least hindi ka dinawong. No? Lucky niyang iya partner. Alright. Dahil hindi ka wala maglantaw siya, sayang. But na-perk up gid man ang akon, I'm not into sports, pero enjoy ka maglantaw sang mga ponytails bila sang mga players. Then lipot buhok sa Ateneo naman niya. Maghampak sang bula hasta sa ulihi nga daw ginabantayan mo naman ang tanan niya na hampang o galing kay daging takaan ka na lang sa pandemya kay kadamo sa mga gipang delay nga hampang, so wala ko gid masundan ang season 84, no? And now I am interviewing the finals MVP. I am honored and I am proud of you, Iloilo Metropolitan Times, and I would assume the province and city of Iloilo is very proud of you, Princess. Yes, sir. Thank you, Gid. Thank you, Gid, sa mga taga Iloilo. Pag-suportan niyo sa akon sa diri sa NU, pagsulod sa UAAP. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Ano ang mensahe nga gusto mo ipalabot sa syudad kag sa probinsya sang Iloilo? Princess. Una, sir, gusto ko hindi lang ako ang taga Iloilo nga magsulod di sa UAP. So gusto ko mga players pa nga iban, hindi nila pagpunggan nila bata kung may opportunity kay nami ini siya magbago ang buhi sang isa ka bata. So gapasalamat ko sa tanan nga mga Ilonggo na nagasuporta sa amon kag wala gid sawa nga magsuporta sa amon. Kita-kita lang kita pag puli ko da sa Iloilo sini nga July. Alright, thank you so much si Princess Ann Robles, ang UAAP Women's Finals MVP. Congratulations. It's something that you can be proud of forever. Imagine after 65 years, naagaw nila ang corona, ninyo ang corona, and you are the finals MVP. Hindi lang siya ang Ilongga dito, no? May duwa pa siya kaupod ni Ilongga sa Bulldogs and sa UP ko, no? Damo man Ilonggo, galing kay kalabanan, mga taga Negros. So, it seems nga ang UAAP Volleyball Subong ginakudalan sang mga Negrense kag mga Ilonggo. No? So, anyway, season 84 has passed and congratulations. Hindi pa siya sure kung magapabilin pa siya for another year. But ako yung magkuton, namin siguro nga depensahan na yung corona. Win or lose, at least na depensahan because it's something mapabugal mo gid sa team. Imagine, after 65 years, nagaw sang NU Bulldogs ang corona sang UAAP Volleyball. So, with this note, congratulations. Ano may sugpon pa si Kuan? Si
Eli, ang duwa pa ka mga Ilongga, si Camilla Lamina, no? From Guimaras. Eli, iset ni siya next week? Best setter ho? Rookie pa ha? Meaning bago pa lang. Kag si Pearl Ann Dinura from Dumangas, Iloilo. Tatlo gid ka mga Ilongga ang nagdala sa NU Bulldogs sa kadalagan. So something that we should be very proud of. My name is Rod Texon, and this is IMT Conversations on IMT News. IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rod Texon.